Bio. Ang D3 nga may Visio. Visio nga may D3. D3 Bio with Visio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 nga may Visio. Ang Visio nga may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Karen. Kadamog sang akon hair fall. Nag-indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio. Kang naghining akon buhok. Kang naghinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may Visio. Ang Visio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Visio. Ang Visio nga may D3. Mabakal sa mga butika. Para sa matino nga dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tayo, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 mahigko bala ang imo dugo. DTX 500 masamit ka bala gina-allergy. DTX 500 ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500 masaligan. DTX 500 DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpabilin na alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akon tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ang akon tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jay, sang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akon nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot na ako menstruation. Wala kita ko makabatsyag sang sakit. Mighty C. Sa mga butika. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isip mo ang inyong orasan, oras sa Pilipinas, alas 7:39. Ang oras, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kagbuilog man nga ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Tubong man ginadulong sa inyo sa kalwansang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Naka-cafe ka na, naka-detox ka pa. You better watch out.
Christmas! Advance Merry Christmas sa aton tanan nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. 44 na lang kaadlaw, Pasko na! Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihi nga mga balita kag manghitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. Night Watch. Sa liwat, maayong gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, maayong gabi sa bilog nga Western Visayas. Maayong gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandario, Mola, Rebalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa, kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan kag Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragwag sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Ngayong gabi sa inyo tanan-tanan kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa kirandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad, liwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dalagko nga mga issues. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, mangin kaupon man aton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporter. Kay kang taran sa ilan na tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol K5 Kim Kaluyo. Samtang mga pila man karon ka mga balita man kag information pao naton sa iban pa naton nga mga K5 beat reporters pod sa aton sini nga mga K5 beat reporters nagikan sila tagsa ka mga area of assignment. Nagikan sa Iloilo City Hall po naton si K5 Jenny Kauyunan. Kag sa provincial capitol po man naton si K5 Alex Escalante. And mga natipon man nga mga investigative ka mga follow-up report. Nagikan kay K5 Karen Badilla. Sa aton man karon nga mga dalagko nga mga balita nasyonal kag balita international po naton karon sa News Center K5 Sani Punay and K5 Aliera Joy Apin. Sa kinandan, ako naman ang inyo K5 June Alojado Capulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Kung naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura.
Standby na sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton mga kauturan. Nagatalakay kita sa mga pila ka mga dalagko kag mga top stories of the day sa mga balita lokal, national kag international mga ka-K5 no. Lantaw nato na mga pila ka mga dalagko nga mga balita karon no nga aton iga plastar kag aton nga pagatalakayon sa subong gabi diri sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Ano karon ang mga dalagko nga mga balita nga aton pagatalakayon. Latest nga follow-up report may kang tanan sining isa ka 7 years old nga gin-report mga ka-K5 nga sulod sa sako kag ginpatay no. Kag ginsulod sa sako dito sa may Banwasang Lambunaw nga sa diin nasa puwan na gid lamang sang iya sining lula nga ara sa ilang sulod sang banyo nga nakasulod pa sa sako apang wala na ini sang pangindalom nga panaton wala ini sang short kag pante kag sa latest nga report latest nga balita K5 naggwa na ang resulta sa autopsy sang bangkay sang biktima kag sunod diri sa resulta sang autopsy sa bangkay sang biktima nagapakita diri mga ka-K5 nga ang biktima ang konfirmado nga ginhimuslan ini siya mga ka-K5 ang himuslan o kon ini siya mga ka-K5 ang tinuntuhan sang tawo gintandog mga ka-K5 sang sining suspect nga nagpatay sa biktima ay nakita diri sa ginhimo nga pag autopsy sa bangkay sang biktima. Nakita diri nga may ara sang 3 o'clock and 9 o'clock laceration wound. Mga ka-K5 ang kinatawo sang bata nga nagapangidaron sang 7 ka tuig. Kag wala labot sina ini siya ang may ara nga himatuma sa agtang. Nga ginalantaw, ginpatimaan nga daw ginsumbag sang suspect. May pila saya sining liog agi isang paghigot sang siules. Kag subuman may pila saya sining baga. Kag subuman ini siya mga ka-K5 ang may ara sang pilas no saya sining kinatawo nga sa diin ini ang patimaan nga ini siya ang ginhimuslan sang amo nga sospitsado. So may anom ka mga persons of interest ng aton nga mga pulis dito sa Banwasang Lambunaw. Mag-anom ni sila kabilog ang pamangkot sino da sa ilagid nga tanan sino sa ilang anom da ang lain lang da base bala ko ng anom nga persons of interest way pada bla kagang matutuod nga suspect ato tiya gayhom-yuhom skilid sang gayhom-yuhom tiya samtang nagapamati sang balita bla amo na pila ka masakit mga ka-K5 no. So gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati standby ka mo kay ato nagkaroon nga pagatalakayon diri sa ato sining nga pagpangalagad ini may kang tanan sa sining latest nga nagwa sa ginhimo nga pag autopsy sa bangkay sa biktima kay ini siya ang confirm konfirmado nga sexual abuse sang sining suspect nga mo man ang nagpatay sa biktima. So ang kaso yan nilaban-laban kung panangitan madakpan ni siya ilaban-laban rape with murder no. So mo nilaban-laban ang kaso yabaw sos Maria Ihunis tigarapon ni Santissima. Galing kay kung magkalapriso ni sila pag-abot na to sa may prisuhan sitting pretty pa ni sila kay 500 makon muna sa guron pa sila kita pa nagapakaon sila mo ang aton nga mga buhis nga ginabayad mga ka-K5 ginahatagan na sang budget ang aton nga Bureau of Correction para nga ipakaon sa sining mga priso nga nagkalabilanggo da ining mga ginatawag naton nga person with mga PDL blana no
person deprived for liberty. Yung mga PDL, hindi sila mga ka-K5 ang ginabudgetan pa sa aton gobyerno. Para nga pakaunon sila adlaw-adlaw. Pag gusto ka na kung makaon ka o kung hindi. Pero makon mo na ka sitting pretty sila to. Bastante sila sa pagkaon. Tapos kaon tulog lang sila to ay pa mga ubra. Sa laguron, ta naman ni sila mga ka-K5, no? K5 Andre. Lang tawa nyo bla kung ano. Ang ato subong nga mga priso sa New Bilibid Prison. Kag sa iban nga mga prisuhan diri sa bilog nga Pilipinas, sa pertek na mo damo. May milyon lang may ara mo. Okay, 5 Andre. Sa malipot nga sugilanon, pertek na mo damo abusador diri sa aton. Nga ang na mo damo abusador raw. Nga na mo damo sa mga nagahimo sang kasalanan. Bangod mga ka-K5 sang kahuyang sang ato sini nga pagdumalahan. Bangod ina sang kahuyang sang aton nga pagdumalahan. Bangod ina mga ka-K5 sang kulang sa disiplina ang aton nga pagdumalahan. Sang una, iniimo na ina kagway kita sang may mga nabatyagan nga mga nag-agi nga mga presidente since 1972. Kaya mati, 1972 kaya na tao, K5 Andre mo. Ano ko lagi, nambal ko nga since 1972, pagkatao ko gin. Wala ko sa may nakita nga presidente, mga K5, nga kabalo disiplina sa tao. Kabalo may ara sa ginatawag nga matuod-tuod nga pag-asikaso sa aton sining mga pumuluyo. Mga ka-K5. Ang matutuod nga magdisiplina, may political will. Amo lang to sa Tatay Digong ako nakilala. Tiway to kabalog base sa iban pa sang una Base sa tiyempo sa una day Elpidio Quirino na. Base sa tiyempo sa una day sino ganito sa una mga iban to? Day day inang Aguinaldo, Emilio Aguinaldo. Kag sino pang mga day Ramon Magsaysay, basi Mayo man to sila kuno nga mga presidente day sino ganito inang Manuel Rojas. Isang ilang nga tiyempo ti way pa kustuya bo way pa kuya mabuhi sto. Igo kuya mabuhi 1972 mong ang ako na naabdan ya mga ka-K5 Andre nga presidente halin sa kay Marcos nga tatay. Hasta nga naglabot sa kay pagkatapos kay Marcos hindi bala si kuan dayon si Kure o pagkatapos kay Kure mga ka-K5 sino dayon nagbulo si Gloria. Pagkatapos ni Gloria si Irap. Ay hindi si Irap pagali. Una si Irap sa kay Gloria mong. Pagkatapos ni Kure si Irap. Pagkatapos ni Irap si Gloria. O pagkatapos ni Gloria si Tabaco. Si Anis Tabaco si kuan da si inang Ramos. Si Ramos. Pagkatapos ni Ramos si Noynoy. Pagkatapos ni Noynoy si Digong. Hindi ba? Nakay Digong ko lang nabatyagan nga mo na mga ka-K5 nga kadisiplinado sang tao. Pagambal sa unang Tatay Digong nga wala sang tambay kilidalang nga uba bayo ha. Tanan nga tao gasuksok bayo man. Hindi ba K5 Andre? Pagambal Tatay Digong nga wala sang palupok ka, wala sang kada New Year ang mga palupok. Ini pagpalukpon sa kundi indiin lang. Dito ka mo palupok sa kuano? Sa amo nga lugar dito lang designated. Dito lang nagapalupok ang tao. Hindi ba K5 Andre? Sang una nga tiyempo, kada mag-abot ang New Year, pag pinalukpanay, ang mga pulis ginapapila hasta mga security guard kay Andre. Ginapapila sila tapos butangan sang scotch tape ang ilang mga punta sang kanyon sa mga pusil nila. Sa una nga tiyempo, kay nga pinahambalan na nga hindi magpalupok, hindi mag-indiscriminate firing. Sige-sige yapon nga pinalupok, hindi ba? Nang tiyempo Digong may busalanay sang pusil, wala, hindi ba? Pag buot silingon, may political will, disiplinadong tao. May ara sa sang inatawag balaya nga pwersa nga may political will bla. Pagambal nga hindi ka mapalupok, kumanda mo balaan ko palupok, kamo kay palukpol sa limpuduhan nyo na. Sila sa pulis na budlay na. Pagambal Tatay Digong na tutuwa.
tuod niya. O hindi Blacky 500. O paghambal niya sa niya, kamo nga mga drugista na. Pabalaan ko lang nga baligya kamo siya, bo. Bandam kamo niya, pamatyon ta kamo. O. Sila sa mga drug addict niya, masurinder na lang ta niya. Kaya kung hindi ta masurinder, niya basi, bla kung gulpi lang, labayan na ta, untay buol ta. Pila kabilog na surinder. Na mga boss na halos naglabot 4 ka milyon ang mga nag-surrender ng mga addict lang tawag ko mo damo sa mga addict diri sa aton. Mga kakifay, milyon ng addict sa bilog nga Pilipinas. Natabo ini sang tiyempo sang una sang mga presidente nga naglalabay kay 500. Wala natabo ni. Nga ang mga addictos nag-surrender sa aton gobyerno. Kaya nag-ako sila ng mga addicts na. Hindi Blacky 500. Magluwas ko madakpan lang. Pagwas ka madakpan sila, at siyempre, gako yun, way ko yung baligya, gahigop lang ko. Pero nung ka, nga nagpalapit sila sa pulis sa magabal nga, chef, masurinder ko kay adik ko. Natabo lang ini, sa chimpong tatay digong. Mga ka-K5. So muna, amo nang rason nga ginahambal naton nga humalis ang una, dugay-dugay na katama nga nabuhi ko sa kalibutan yun since 1972. Subong kaya nabatyagan nga may ara sang disiplina nga aton nga gobyerno. Sang chimpon tatay digong. Hindi man na kasiling abi nga disiplina nga may kahadlok kay nga. Siyempre, hindi man pwede magdisiplina sa tao kay 500 nga hindi siya mahadlukan si mo. Once nga nagadisiplina ka sa tao, dapat pahadlukon mo. Parehas sang isa ka panimalay. Subong ang mga kabataan, hadlok sila sa ilang mga ginikanan. Nung ka, kung sa mga in-Espanyol pa. Espanyol, kuha na sa mong Espanyol nga tinagana, hindi ba? Nung ka, yan na sa Espanyol. Bochilingon, diri sa aton sa Kinaraya. Nung ka, bochilingon, bihira na kung sa mga Tagalog. Hindi ba? Bochilingon, wala. Nung ka, wala. May kakatabo, bala sa nga muna. Sa mga panimalay, mga ka-K5, balang taon talang sa panimalay. Subong nga tiyempo, may mga kabataan balang nahadlok sila ginikanan. Nung ka, wala ina nagakatabo. Ang ginikanan, pagani, ang nahadlok sa ila mga kabataan, sa mga kabataan, kay base kung masing ala nila ang kabataan nila, ang ita tulubi na yung kabaswisay. Hindi bla? O hindi gani? Sila pang ginakastigo kakabataan nila? O hindi Blacky 500? Naguda mo ang katabo sina. Ang mga ginikanan piyaga pa ubo sa ilang mga kabataan subong. Ti mga ka-K5, kinanglano na to na disiplina, bangod man na sa ato sinisiguro nga mga kasuguan, nga magipanghimo-himo, diri bla, nga wala na yasang tsansa, kag wala na yasang deber ang mga ginikanan nga magdisiplina sa ilang kabataan kay sakiton mo lang gamay, ikaw pa yung mapriso kay 500. Ginsunod tabi ang diskarte sa Amerika tumong ka mga Amerikana, ka mga Amerikano to, mga ka-K5, pagwas kani nga ginsakit mong imo nga bata to, tawag na yon sa 911. Kay 500. Gisunod-sunod taman diri sa aton niya lain na di ang mga Pinoy. Mga Amerikano to yung magtapungulay sila to, pagkatapos na tapungulay kamustanay sila to. Blacky 500. Kamusta na tapos na tapungulay, pabalhas lang, pagkatapos balhas, sila natin parts, sila nakuha ng grabyo ko si mo. Yati, kamusta na? Sige, kamusta? Sila mga kano to. Diri sa aton, ya. Tulukay lang gani, bunanay dayon. Yung dapuga, bilik sang ilik, ya. Hindi bla? Tulukay lang gani. So, amo na sa mga ka-K5 ang kakatabo diri subong sa aton. Lantawan nyo. Subong nga tiyempo mga ka-K5, may kahadlok lang tawo. Wala na sila sa kahadlok. Kung ning natabo, ning 7 years old mga ka-K5, gin-rape na, gin-patay pa. Pagkatapos nga siyempre, gin-rape na siya, gin-patay siya. Pagkatapos, gin-patay siya, ti inosente ning bata ni. Ano sa paglantaw niyong bata ni, ano dungol ni, how tunto ni? Inosente ni. Inosente ning bata, way kensindi kung ano ginatawag naton nga inang sexual kwan? O hindi Blacky 500, way kensindi bata na ya. Tulabot ka bata niya sa ginatawag naton nga sexual activities man. So, sexually abuse.
Wala labot, sinagin patay pa. Karon ko madakpan ni suspect, dalon sa prisuhan, prisuhon. Gayuhom-yuhom, patong nga barangisi, ito sa kay man nga bastante sa pagkaon kay Pabandre. Ang aton ginabayad nga buhis, painansang pundo ang New Bilibid Prison. Painansang pundo sang aton gobyerno, ang aton sini nga mga prisuhan. Kay para ipakaon sa sining mga priso nga ini. Isa diri sang pakaunon ta kung madakpan ining suspect, ining nag-rape kag nagpatay sa 7 years old nga bata nga inosente isa ka anghel. Mga ka-K5. Ate, anong matabo? Ang bata, yung mga ka-K5, bisan anhon mo, way na ni tsansa, madunot ng iyang lawas. Ilubong na ni kay man nga away niya kabuhit, patay na yung bata. Nga supposedly, way takabalo. Nga ining bata, kung wala mapatay, basi mangin isa ini ka maestra, mangin isa ini ka inang abogada, mangin isa ini ka announcer parehos ko, mangin isa ini ka doktor. Damo pa ni sa mabunigan niya supposedly. Kung ang bata ngini, why matinuntuhan sining buisit kag wala sang huya nga tao ngini, nga nag-sexual abuse sa sining bata ka nagpatay. Kag kita nagapatay mga ka-K5 ang tao nga matarong ang utok niya, hindi yan mahimo sa mga kabataan kasubong sini. Kung matarong ang utok niya nga wala galiro-liro, katulad abe nga nakasuyop sang inom o nakainom sang makahulubog nga ilim nun, isan hubog pa gani guro kung kaisa do hindi pa ni guro matabo mo. Kaya mga hubog yung K500 pag mas mataman kakahubog, hindi man gani magtindog pitoy mo. Oo na yan. Oh, real talk kita. Oh, hindi Blacky 500. Hubog-hubog ang tawo. Isan ba taon pa? Hindi na magtindog toy-toy. Gusto lang na itumba-tumba kay nga lipong. Galingin ulo yamong, di Blacky 500. O lalaki man ta, no? Kaki-5 pero kung nakasyabo o kung nakamariwana, may posibilidad nga mo ni kagang tripping trippingan niyang bata, laban-laban malabot siya git. So amo ni laban-laban ang ato sining ginalantaw. Nga may posibilidad nga base ko ng utok sinisang tao nga ini nga nagpatay ka nag-rape sa bata, may posibilidad mga ka-K5 nga ini ang may posibilidad nga ang iya nga utok kargado sang kung ano nga klase sang pangdemonyo nga klase sang karga. Mga ka-K5, pagwas ka madakpan isa, prisuhon ato sa prisuhan, base ko magdugang pa ng pagkademonyo, yan ikaw magsadugang laba, sungay, sini. Abi mo kung nga, kung ara ka sa sunod sa prisuhan, ato to tanan-tanan nga demonyo, K5 Andre, ato to ang mga nagatransaksyon sa illegal drugs, ato to ang mga nagatransaksyon sa mga guns for hire, ato to ang mga nagatransaksyon sa mga hold-up gang, kung ano pagida nga mga klase sa mga gang. Nali gani, mga ka-K5 nga mapriso ini, laban-laban isa naman isa sang dugang nga salawayon sa aton syudad. Nga mangin isa ka manog transaksyon sa illegal nga druga nga magbaligya diri sa syudad sa Iloilo. Amo na sang matutuod nga nagakatabo. Kita nyo mga tao nga mga nagkalapriso nga mga sikat diri sa aton nga taga Iloilo. Ato to subong sa Manila, ato to sa New Bilibid Prison. Amo ni sila mga kontak sa mga drug personalities diri sa syudad sa Iloilo. Sila ang nagapatigayon sa pagtransaksyon sa illegal nga druga dito sa New Bilibid Prison. Kag ginapadala diri sa aton sa Iloilo. Mga ka-K5 kag amo pabaligya diri sa aton sa mga syudad sa Iloilo. Amo man na pirming kay sami kag ginahambal sa aton nga mga pulis inibla. Nga ang transaksyon halos kalabanan dito sa New Bilibid Prison. Ining rapist nga ini nga nagpatay sa bata sa inyo paglantaw matarong utok kini ko magkadto sa kwan. Makaabot ni dito sa New Bilibid Prison, mapriso to. Kasi sa laban-laban dugang problema ta. Ginapakaon ta pa sila mga ka-K5, tapos kita pang nagaproblema sa ila kay mga salawayon sila gyapon sa sosyudad. Siling sa akon kilala siya pa region. Niya hindi ko pagpangamuyoon pero kabay pa ning ko nga kabay pa nga mag-ulan sa kalayo kag unahon nga ulanon kalayo New Bilibid Prison. Tanan-tanan nga mga kwembra nga mga prisuhan.
Luwason man isang Ginoo kung sino ang mga napriso nga wala sang sala. May ara gid man kay 500 nga mga nagkalapriso nga wala sala siguro mong bangod sang ato sini nga judiciary system diri sa ato nga pungsod. Malo kamo diri sa aton nga mga ka-K5 sa ato sini nga judiciary sa Pilipinas. Ang aton diri mga ka-K5 nga kwan nga inang kasuguan diri sa aton ya mga ka-K5 ya kwan mong para niya sa mga manggaranon damo kwarta. Kung imol kaya mga ka-K5 tiwai kadi ilabi na gid kung inang kontra mo mga big time ka mga dalagko nga mga tao sa bilog nga sosyudad naton. Kung mga medyo pulupigado kalang imo ya kagang imo sila nga inog bato daw ay gid mga ka-K5 laban sa priso ka man. Mga ka-K5 kabalo ka nga to sila nga kasuguan diri sa Pilipinas sa K500 is double standard. Kaya ni da double standard. Kaya mo nang islingko sa akon migo liko pa rin hindi mapagpangamuyua. Kung balukan tanan nga nagkalapriso da hindi man tanan sila mga abusador mo. Kaya ramada nga nagkalapriso nga mga matarong siguro nga napriso lang tungod kay ginpasibangdan. Napriso lang tungod kay siya ang nag-ako sa sala sang iyang utod o kung sa sala sa iyang upod may kakatabo na. Mga ka-K5 ti na sila dapat siya pagwaon na sila kag muna sila yung mga matarong mo. Mga ka-K5 ti kisa nag-abusador man tungod kay ti siyempre ang mga upod nila to mga demonyo man. Sa istoryahan talaga karon mga ka-K5 diri sa ato sini nga pangalagan ang latest nga follow-up report angot sinisang sining 7 years old nga biktima nga nangin konfirmado o nangin confirm o nangin konfirmado nga ini siya ang sexually abuse. Mga ka-K5 sa sining suspect nga nagpatay man sa iya inimusla niya na ginpataya pa wala huya kag wala kalag nga kasik tawo ni mga ka-K5 laba-laba nang iya sining utok puro na to sungay na to ya laba-laba sungay ato sa pagkademonyo. Sining naghimo sini sa ining bata nga 7 years old mga ka-K5. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, iban pa nga mga issues nga aton pagkatalakayon sa aton nga pagpangalagan. Say-say ko bala sa inyong history parte sa ining Iloilo Floodway Control Project plan eh. Nga doon pinasikat gini Hieronimo nga siya ginang naghimo. Maria Ihunis ti grapon ni Santissima mi isak bilo gani nga karamilingking sang iya nga project daw ay nadasa. Kani kay siya lang isa buhi nga nabilin mo. Kalamatay na to iban mong si Raul Gonzales napatay na. Si sino pa tong iban tong mga nagkalamatay ni si Mansing Malabor. Si Ruding Ganson nagkalamatay na bini sila mong di mga ka-K5 amo to mga nagpagmaniobra isang sining si Buboy si Huko si Arcadio Gorisita amo ni sila nga mga tao nagpanikasog mga ka-K5 para nga makatuan na diri ni Madam Gloria makapagalaruyo agod nga pa-implementar ang second phase. Phase 2 na niya ang ginpa-implementar sang 2001 mga ka-K5. Ang phase 1 niya since 1990. So iplastar ko na sa inyo kaya pa matyagan nyo. Ginpasikat ang syudad sa Iloilo. Tiway problema nami manati sikat ang syudad sa Iloilo kay ang floodway control project na to nami mo nakabenepisyo girang aton nga syudad. Pero mga ka-K5 kung credit grabber ka laway man na nga ikaw ang nagasagi ka grab da nga way ka man sa inubrahan blada. Plastar na karon sa aton nga pagpangalagay iban pagid nga mga balita kay informasyon talakayon naton diri sa ato sini nga pagpangalagay. Ang mga balita nga inyo batan ang buylog na giradulong sa inyo sa kalwang sa klinika DTX 500 kag MyTC mga ka-K5 produkto sa klinika de alternatibo. Mga ka-K5 nagaangkon kabala sa mga problema sa balatian katulad sang hypertension, diabetes kag iban pa nga mga klase sa balatian sa atay, balatian sa korason, balatian sa abdo, balatian sa baga, balatian sa prostate cancer. Kag iban pa nga mga balatian, yari na ang sabat mga ka-K5 Klinika DTX 500 kag MyTC. Bangod kay Klinika DTX 500 in mga ka-K5, ang puno ini sang anti-carcinogenic properties agud nga mapunggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas ta. Mataas ka masaligan ang potensya sang flavonoids kag polyphenols ngali sa sugar cane extract
Mga ka-K5 sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Ang Mighty C naman isa ka alkaline vitamin C ang kampiyon nga immune system mediator nga pakusog sa immune system capabilities. Agod nga patyo naman nagkalaguba nga mga selula sa lawas nato through apoptosis bago pa man ini nga mag-mutate kag mangin kanseros. So hindi nyo na pahulatapa nga magtubo mga bukol-bukol sa lawas ta proteksyonan aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Mga ka-K5 standby hindi gid magliso anay kag sige-sigilang pamati da kay sa aton nga pagpanumbalik i-plastar ko na sa inyo ang development report angot sining kamatayon sang 7 years old nga bata nga ini siya ang positibo nga ginhimoslan antispatyon sang wala sang kalag nga tawo nga naghimo sini sa iya mga ka-K5. Kag iban pagid nga mga balita informasyon nga aton pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalan. Aton nga oras alas 8:10. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolaurin to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi. Dili nakakapuyon tungod sa may tisi protektado ka pirmi. May tisi vitamin C para pirmi malipayon inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi. Dili nakakapuyon tungod sa may tisi protektado ka pirmi. May tisi vitamin C para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi. Dili nakakapuyon tungod sa may tisi protektado ka pirmi. May tisi vitamin C para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.
As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Esteja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM.
Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 20 minutos na kaligad sa alas 8. Yari na kita karon sa ato sini nga mga pila na ka mga kuha sa mga balita, mga follow-up reports. Nagikan sa aton nga mga patrol reporters. Pero antes na check nato na lang pag-asa ta. Kamusta untang latest weather report? Kamati ko na nag-U-turn si Uwan. Nag-U-turn siya. Pagbalik yan, nagliko sa balik sa liwat sa Pilipinas. Pagkatapos siya balik sa Pilipinas, makaki-5 daw madiritso sa naman dayon to sa may Taiwan. Antes sa diri sa kundi nagkuan siya, naghina na, nagpalagyo. Nagwa na sa Sapar. Pagwaya sa Par, ma-U-turn siya, balik sa liwat sa Par. Pero hindi naman siya magpahilabot sa mga kadutaan sa Pilipinas. Then mabalik siya sa Par o kung sa kadagatan nga under o naara sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Pagkatapos, madiritso siya sa may Taiwan. Ito sa madiritso mga ka-K5, no? So, anong latest? Kay may ara nga nagapurun-puro naman nga LPA or ginatawag naton nga low pressure area mga ka-K5. Kag daw sa makita sa LPA mga ka-K5 daw duwa kunok bilog mata niya. Hindi ni siya gali bulagis. Kaya bulagis daw sa bilog mata. Ano report na duwa kunok bilog mata ya ho. Ikabay pa hindi ni siya mag-develop ito tropical depression or isa ka typhoon o sa ulihi basi kung mangin super typhoon pa maluoy ka kabay pa hindi na tama na ni mga ka-K5 abere check naton ato sining nga pag-asa Iloilo po naton sa ato sining pag-asa weather forecaster po tsaka Engineer Role Cuenca sang pag-asa Iloilo. Engineer Role Cuenca sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes, sir. Good evening. Mayong gabi sa itong mga tagpalamati. No? Naton latest sa the update sa Subong Adlaw. November 11, year 2025. So, sa karon no, ang ginamonitor naton nga si Bagyong Uwan, no? Nagwa na ini sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Uli naton ini siya nasiplatan 340 kilometers sa west of Itbayat, Batanes, outside Par. Sa karon may maximum sustained wind din siya nga 100 kilometers per hour near the center, gagasan na sa pagmadlo sa Galabot up to 125 kilometers per hour. Nagawala gini siya north-northeastward sa kasigon nga 15 kilometers per hour. Ang ini nga bagyo wala ni sa direktang epekto diri sa aton sa Western Visayas, gani magapadayon ang mayong panahon. May mga posibilidad lang ito sa mga isolated nga mga pagulan-ulan pagpangilat pa nag-oob dala sa mga localized thunderstorm. Kasarangan naton nga hangin gikan nabagat na nakatungdan, magadala ini sila sang kasarangan nga mga pagbalot sa aton kadagatan. Forecast temperature naton niya sa 25 to 30 degrees Celsius. Adlaw naton nagtunod alas 5:23 kay magabot laki siya alas 5:44 buwas sa aga. Nagaman naton latest so the update hindi sa Iloilo Pag-asa, Role Cuenca. Engineer Role? Yes, sir. Oo. May informasyon ba kita nga daw may ara na maliwat nga nasiplatan ng aton sining Pag-asa nga isa ka nagapuron-puro naman o kon ining LPA, no? Medyo malayo-layo pa man sa aton nga Par pero sa di ni dapit makita ining LPA nga ini Engineer Role Cuenca, sir? Well, sa karon sir, no, based pa sa aton nga satellite imagery, wala man kita may nasiplatan pa, no, so far nga ini low pressure area or
bagyo sa sagwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Pang may gina-forecast kita sir nga posible mag-develop no sa adlaw sang November 11 to 17 nga low pressure area sagwa sa aton far sa nasudlangan nga bahin sang Mindanao. Okay. So amo na sang daw nakita ninyo nga daw nagamat-amat sa develop nga mangin isa ka LPA sa ining adlaw no pitsa 11 kag pitsa 12 buwas nga adlaw Engineer Roy Cuenca sir. 11 to 17 sir. So sa dira nga mga inadlaw posible may ma-develop nga isa ka low pressure area no sa guwa sa atong Philippine Area of Responsibility. Okay. Sige no. So kabay pa nga hindi na ma-develop man siya pero kabay pa nga madula lang no. Para nga daw makapahuway-huway man ta sang grabe nga bagyo nga sunod-sunod no. Anyway, salamat kid Engineer Roy Cuenca sa latest nga weather report and mayong gabi sa liwat. Yes sir, thank you kag mayong gabi man sir. K5 News FM. Bantay Bagyo. Bantay Bagyo. K5 Night Watch. June Alojado. Kapulo. K5 Night Watch. Mga ka-K5, nabatian ng latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. O sa kay Engineer Roy Cuenca sa latest weather report no si bagyong uwan naghina gid man sa gali no kay 500 no 100 kilometers to 125 kilometers per hour ya sini nga ginadalaga na subong and tinakagwa na sa par naton pero daw mati ko mabalik pa ni siya sa Wibis sa Pizza 13 mabalik pa na siya diri sa par naman kag magdiretso dayon mga ka-K5 sa may Taiwan. Di pag-abot ito sa Taiwan, after sang Taiwan, malandfall siya sa Taiwan. After nga makalandfall siya sa may Taiwan, ini siyang madula dayon o kung mangin kaangay na sang bula, no? Mangin dulaan nga kaangay sang isa ka bubbles. Mga ka-K5. Kada mo na ang weather forecast nga latest sa kay bagyong uwan. Mga ka-K5 nga ginpuhag ni Sierra Madre dito sa may Luzon area mga ka-K5. Samtang sa ilo na kita sa ato sining nga mga balita na yari na mga ka-K5 ang latest nga report nga impormasyon nagikan na kay ka-K5 Karen Badilla. Kini may kang tanan sa sining 7 ka tuig nga bata nga babae nga ginsulod sa sako sa may Banwa sang Lambunaw ang konfirmado mga ka-K5 nga gin sexual abuse base sa resulta sang autopsy sa bangkay sang biktima sang aton nga medical legal officer mga ka-K5 diri sa siyudad sang Iloilo. Yaring latest nga report kay impormasyon investigative report nagika na kay ka-K5 Karen Badilla. K5 Karen sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. K5 June kumpirmado nga gin sexual abuse ang 7 ka tuig nga bata nga babayi nga ginsulod sa sako kag ginpatay sa Purok 3 Barangay Tampukaw Lambunaw sa tong Nobyembre 8 sang hapon. Sa interview naton kay Police Captain Winston Biadog, ang hepe sang Lambunaw Municipal Police Station, ginpahayag sini nga nagwa sa resulta sang autopsy examination sang medical legal officer nga si Dr. Owen Dibakin nga napatay si alias Bebe bangod sa pagkakuga sa iya kag gin sexual abuse man ini kay 5 June no. Kag sa duga nga information nga ang victim ang nakaangkon sang 5 ka hematoma sa parietal area kag 1 ka hematoma sa occipital area sa ulo kag nakita man nga may laceration ini sa iya nga kinatawo kay 5 June. Kag suno pa kay Biadog nga nagnubo sa 5 ang ila persons of interest kag padayon ang ilang nga backtracking sa natabo nga krimen. Kag kung madumduman nga ining si alias Bebe ang nasapuan sang iya nga lola sa sulod sang sako nga may higot kag o kon may higot no sa liog kag wala sang idalom nga panapton sa CR sang ila balay kay 5 June. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, sang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag ya sang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sang ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report.
Mga ka-K5 morning konfirmasyon nagikan sa aton sining inang pulis sa may Banwa sa Lambunaw base sa pagwa nga autopsy result ni Dr. Owen Libakin, ang medical legal officer, nga request ang ato sining mga pulis agod nga mag patigayon sang autopsy sa bangkay sa biktima. Kita nyo kung anong ginhimo sang tunto nga klase ka tao ni. Makon mo na may mga sumbag pa yung ginhimo sa bata. Grabe nga mga sumbag ginhimo sa bata, hasta sa ulo sang bata may sumbag, may mga himatuma. And wala labot sina, may mga himatuma sa dughan, sa baga, kag may kuga sa liog. Ginhigta niya ini sang sang sulis. And wala labot sina sa pag-autopsy ni Dr. Owen Libakin. Nagapakita mga K5 nga ini siya ang sexually abused. Bangod kay may mga pilas nga nakita sa kinatawo sang bata mga K5. Kag ginalantaw nga ang suspect diri isa ka dako nga tawo, hindi kay bata nga pareho siya. Kay suno sa kay Doc Owen Libakin na kung bata nga pareho sa iya o kung mga sultirito, siyempre gamay pa man ang medyo gamay-gamay man ang kinaiya sang lalaki nga ini. Igaling kay nakita diri nga perti ka dako sang agi, makon mo may 3 o'clock kag 9 o'clock laceration. Ang nakita mga K5 sa sining kinatawo sang bata nga si Bibi. So amo ni karon nga sa sa anom ka persons of interest naghimo na lang nga 5. Mo silingon ang isa to daw sigurado nga way gid na siguro nga way gid siguro kay tandog or wala na sa iya ang pangduha-duha nga siya ang nakabulig or ang iyang presensya ang pwede nga may posibilidad maduha-duhaan nga naghimo sa sining 7 ka tuig nga bata nga ini kay 5 Andre. So may 5 na lang nga nabilin. Pamangkot sa 5 nga ina, sinog bala sa ila dire. Kung hindi mag-alako ining 5 nga ini, mga K5, paano madeterminar sa aton nga mga pulis kung sinog sila nga 5 kay sila nga 5 nga ara sa ginatawag naton kay 5 Andre nga persons of interest. Kag ako nagapate nga ang naghimo sini sa bata hindi mahimo nga 4 gid sila kung 5 gid sila magdururungan. Laban-laban kita nagapati nga isa lang ka tawo naghimo sini sa bata. Ti sa ilang nga 5 nga ini mga K5 sino sa ila dire, no? Ang sino sa ila dire ang ining naghimo gid mga K5, no? So base diri sa di lang. Ano ning basta gani nga mga 9 o'clock, mga 3 o'clock na o mga 3 o'clock o 9 o'clock o kung 12 o'clock na bla K5 K5 Andre ang makapa-explicar sina mga doktor naman lang mo, no? Pero teko ng balon naton kung maghambal kita nga mga uklak-uklak ni may mga amo-amo pa ni man. K5 Andre man. Ang kuan ko no ang opening hindi ko na pa explicar isa-isa niya kay budlay na. Wala ay man ni gulo. Okay pa Andre, no? Kita na pag-isa-isaon pa nang i-explicar kung anong parte sa mga opening sa mga 3 o'clock, 9 o'clock. Basta importante nga nagagwa diri mga K5 nga ini siyang sexual abuse. Amo lang na siya, no? Totally. Kita na ma-explicar kung anong 3 o'clock, 9 o'clock na. Basta kaya muna. So, silingon may laceration. So, silingon may ara sang pilas. May ara mga K5 sang agi sang matigang nga bagay. Ngagin butang kung gipasulod sa kinatawo sang bata nga babae ning 7 years old. Amo ina mga K5, that's why ang pamangkot naton karon amo ni ay, no? Sa 5 sila kabilog nga persons of interest nga ini. Ang aton nga pamangkot sino gid bala sa ilang nga 5? Ang aton bala ining 5 nga ini nga persons of interest. Sila gid man bala ining nga 5? O kung
basi kung may ara pag nga isa nga ina saya mga ka-K5 ya among ginang matutuon nga naghimo sa bata gini pero wala saya bala madala sa persons of interest blahaw. Tiko di kaluluoy niya ang 5 kung paranglitan nga sila yung mapasibangdan nga wala man sila sa may nakahimo. Or kung sa ila sa 5 may ara dira pati kargo di konsensya nyo na ni. Base kung naumpawan na kamo sang ka-adiktos nyo. Base naumpawan na kamo sang kahulugbo nyo kung sa kabangag nyo. Ilabi na sa sining 5 ining ara sa nga persons of interest sa aton nga mga pulis. Ako ayon na nga daan kung sino naghimo sini. Kay nga laban-laban base kon padamguhon ka magyapon isang bata. Laban-laban katuan kin isang bata permedra sa prisuan kon pananglitan kung ikaw gidman. Yang masakit sini dire makakipay pamanti persons of interest pamalang ni sila mong. So ngimuon sa aton nga mga pulis is i-invite ini sila. I-invite for questioning. Pagkatapos sa invitation for questioning, pag hindi nimo mapamatudan, i-release mo manigyapon. O hindi bala? Alang-alam mo na prisuhon kay wala kay ebidensya. Alang-alam mo na prisuhon kay wala man nag-alako. O hindi bala kay 500. So ang matabo sila, i-release malang nigyapon sila kay persons of interest malang ni sila. Wala man sang witness. Kung may witness, siguro nga maghambal niya balukak gina. Ara ko da sa piyak diyo. Tapos, nakita ko ning laki nga niyo, nagsulod tos balay nga na. Tapos, dugay-dugay siya nagkasulod to. Igo sa magwag, pamatak-batak pa. O, hindi black 500. Tapos daw galingas-lingas pa siya. Tapos daw may gingkwa sa nga sako. Kung may amo na tani nga witness nga maghambal nga amo na nakita niya, kay magkatudlo sa sila nga tao, tilaban-laban, sigurado gid nga siya. Pero kung wala ini sa mga witnesses, persons of interest lang sila, i-invite sila sa aton nga police for questioning. Pagkatapos mga ka-K5 sa invitation, pag-invite sa for questioning nga ini, pag hindi ni karon mag-alako, ano mo ni sila prisuhon? Laban-laban, hindi ka pwede ka priso sa ila. So laban-laban, pangbuhian man ni sila gyapon. Then after that, anong matabo? Anong masunod kay mo sa aton nga mga pulis? Mga ka-K5 kay wala witness. Kay pati ang lula gani nga nakita ka nakasapo sa iya nga apo, wala gani ka bati nga nagsyagit ang bata. Wala gani ka bati nga nagsinggit ang bata na ngayo tabang. Nga ara malang gani sila lapitay sang balay mga ka-K5. So paano kita makakita sang witness para diri? Kay gusto naton may baluan kung sino ginang himo sa katutuhan nga ini. Kag dapat nga mahatagan hustisya ang kamatayon sang bata kay kaluluoy isa kinusinting bata ni. Nga to sining ginalantaw nga silinta kung buang-buang siya kag lain utok. Naghimo sini mga ka-K5 kag hindi tungod sa illegal nga druga. Base kung makambal kita nga timpo ng isang bata, kinatripingan siya sang buang-buang kung sang lain ulo. Pero nali kung ang mga naghimo sa iya sini nakasyabo, naka-illegal drug, naka-ruro, alaban-laban mga-K5 dapat mahatagan sang justisya kag dapat mahatagan sang pagtamo sa aton nga mga pulis ni. Mo na ginahambal ta sa inyo. Like for example, madakpan ni dalan sa prisuhan nga yuhum-yuhum managyapon na sa prisuhan. Sa malipot nga sugilanon, bisan ini siya ang pamatbatan pasang silot nga kamatayon o kon reklusyon perpetua. Ang bata ya tiway na, patay na ya. Siya ya makapangabuhi pasang tarong dito. Bisan ara sa sulod sa prisuhan, pero nami gyapon kaun tulog yato. Pero natabo sa bata, wala na. Ang bata ya mga ka-K5 bayahay. Kaya ni kabalo base ang iya sini nga future. Kaya kabalo base kung mangin isa ni saya ka abogada, mangin isa ka doktor, mangin isa ka maestra, mangin isa ka pulis, o kung mangin isa ka announcer, o kung ano pa na base pila kadlaw mangin konsyal para sa banwa sa Lambunaw, kung mangin mayor. Yung masiguro mo hindi bla K500. Ginguba mo na yung future sang bata nga 7 years old, ikaw imo ya. Kung madakpan kagin man, ara ka sa prisuhan, nami patukaon tulog mo, ginasagot ka pa namon nga buisit kang bilik sang ilik mo. O hindi, Black 500. Amo na sa mga ka-K5. So,
Kabay pa nga madakpan ini, no? Kag masiguro gid sa aton nga mga pulis nga ang madakpan siya gid mismo mga ka-K5. Kabay pa. Okay, ara ng resulta, nagwa na nga ginrape sang tunto yan ng bata ni. Akon mo 7 years old, jay mo, niya pusangan mo, klasik tawo. Ay, Maria Ihunis, tigarapon ni Santissima. Istoryahan ta naman iban mga balita, sa ilo kita sa iban nga mga balita. Ariyo daw uso, subong ang kinawatay sang ang mga iske, subong. Kwan, nagasinggitan sila nga hindi sila gusto. Hindi sila gusto kay 5 Andre nga dulaon ang SK Federation sa bilog nga Pilipinas. Gambal sila nga hindi sila gusto sini kay 5 Andre kay may ara gi sila kuno nga programa para sa mga kabataan, which is okay man kung tani kay 5 Andre kung naga-perform sila sang maayo para sa mga kabataan. Pero ang aton nga gobyerno, ang syudad, ang aton nga probinsya, may ara man sang ginapertiniser nga mga ginapauyak sang aton sini nga committee or bisan pagani mga gina-appoint nga mga chairman sang youth and sports. Okay pa ba, Andre? Hindi bala may ara pa kita gani nga diri sa Iloilo, mayari kita diri nga sports commission. May commissioner tadi sa sports. Di mga ka-K5 under na ina, supposedly iya sila nga project, ang programa sang gobyerno ina para na sa mga kabataan. Tanong pulos sa mga iskay. Pari lang tawa nyo, bata pa, pero kabalo ng mga awat. You're so too young to be corrupt. 5 Andre, tawab lang. Akon mo iskay chairman kay mo, ubrahon mo imo tika halapang halaka withdraw sang kwarta pagkatapos itago mo tapos subong hindi ka makita. Natabo man diri sa aton sa may syudad sa Iloilo sa may barangay Himbe Chanubao. Sa may barangay Himbe Chanubao iskay chairman inubo siya ka withdraw kwarta ka magpalagyo. Subong hindi makita subong iskay chairman no. Ato na matiko to sa Mindanao. Ka-K5, minilyon nga pondo sang iskay, inubo siya kadala kagin dala yato ya kundi nga lugar, kag hindi makita subong iskay chairman sang barangay MV Chanova. Subong ato naman sa may banwa sang dinto Balasan o istansya, mga ka-K5, sa banwa sang Balasan, chair iskay chairwoman, ay ginaligar mga ka-K5, ginbulsay ang pondo sa ilang barangay. Tapos, padayon subong ginapangita, gibabandi sa makita, subong basi nagtanan. Lalaki itong sa imbi sa nuba, kipa bandri mong lang dito sa may Balasan, babae kasi nagtanay ni silang duwa. Ang mga sa lalaki niya, kwaon ko tuwakon sila niya sa Chanuba niya, imo kwa amada sa imo nga barangay. Kaya niya dalon ta kay imuon ta nga pala nga buyanam, lakatato na. Makabuhi kita ato sang malinong. Check naton ang report kay informasyon mga K5 nagikan sa aton sining inang Sara 88.7 K5 News FM Sara Iloilo po sa kay K5 Rije Di Mayo. K5 Rije sa kampiyon nga report. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. K5 Rije. Ka-K5 June no padayon nga ginapangatubang sang mga opisyales sang sangguniang kabataan o kon SK no sa may barangay Tinggian, Balasan, Iloilo ang mainit nga isyu no nga nagtuhaw subong sa social media matapos nga matukiban ka-K5 June nga halos sa 1 million pesos nga pundo no sang ilang konseho ang ginapatihan nga nadula kag wala sang klarong accounting o kon dokumento no kun diin nagkadto o kun dako ini nga palamangkutanon sang pila ka mga pumuluyo didto no sa nasambit nga barangay ang pondo no sang barangay ka-K5 June. Sa exclusive interview nato no kay SK Kagawad alias Joshua kay actually ka-K5 June alias Kagawad ini ka-K5 June no nag-interview Kagawad sa iya apang kaina naghingyo gid ini sa iya no nga i-delete kuno ang post bangod nga
basi na kulbaan lang man ini ka K5 June ti panginwala naman ini nga hindi na lang kuno pag-i-delete ang aton nga post no sa nasambit ni Yaman nga ginhatag nga statement. According ni sa iya ka K5 June, wala sang kumbaga transparency sa paggamit no sang pondo ang ilang SK chairwoman nga ginkilala kay Pearly Rose Basia bangod no sang ginapahayag naga-withdraw iniya ka K5 June sang kwarta sa bangko nga wala sang pirma no sang treasurer kag wala man sang kumbaga nakahibalo ang mga SK nga mga kagawad sa nasambit nga barangay ka K5 June. Dali lang. Paano iya ma-withdraw ang kwarta sa bangko nga wala sang pirma sang iya nga treasurer? Kay dapat hindi bala supposedly kung mag-withdraw ka, dapat partner ang sa withdrawal, dapat duha ang pirma sang SK chairman kag pirma sang treasurer. Paano ito ma-withdraw kay Waigilik Balo ang treasurer yato? Yan hugin pulo pirmahan yang ang ngalan sang treasurer sang treasureria kay 5 Rije. Amo na gani ka K5 June no ang dako nga palamangkutanon kay ang una niya nga treasurer nga nakapungko sang una yang termino nag-resign na iniya ka K5 June no sang September 2 last year pa September 2 2024 kag nagkadto no sa Cebu according man gani sa mga pumuluyo nga napamangkot man naton nagformal man iniya nga nagpasa sang resignation letter sang November 2024. So, buot silingon, wala pa niya na isla niya ang signatory no sang treasurer sang una sang ti gapagusto iniyang SK chairwoman nga maga-withdraw lang no sang kwarta sa bangko ka K5 June. So, buot silingon, wala siya nag-appoint sang bago nga treasurer? Ay ara ka K5 June no, nag-appoint sa sang bago nga treasurer sang sinilang nga tuig. Subong lang no nga Marso 2025 nagpungko no ang bag-o nga treasurer. So ka K5 June last year pa iniya ang pag-withdraw no sang kwarta sang chairwoman drino sa may barangay Tinggian, Balasan, Iloilo ka K5 June. So bot silingon sa itong nagligan nga tuig nga wala pa sa naka-appoint sang bago nga treasurer, sige nang withdraw yung nga withdraw. Ka K5 June, laban sige wala saya kabalo ang iyang mga SK kagawad nga naga-withdraw na ini kag syempre ang silinggani isang mga kagawad man nga sa ilang barangay nang wala man ini siya ya nagapabalo no sa iyang mga SK kagawad kung withdraw na ini nga kwarta o kundi inaggadto ang kwarta mapabalo lang ini siya nga nakabato na ini siya kuno sa pundo kag nakadeposit sa bangko ka K5 June. Mga pilagid ang amount sang kwarta nga involved rin nga gin-withdraw kag ginpalagyo sining chairwoman nga ini kay 5 Rije? Ka K5 June malabot sa 1 million pesos no ang kwarta nga nadula nga subong no dako ang palamangkutanon sang mga SK kagawad especially no kay pila pa lang ka bulan o kung subong lang nga tuig ka K5 June nga nakabaton ini sila ya sang honorarium o konsweldo nila ka K5 June. Nahibaluan no nga ginakabig ini sang kabugusan ang pondo sang SK nga nagatotal ini tanan sa 921,785.7 pesos ka K5 June kung sa diino 549,189.77 pesos nga gin-endorse iniya halin sa nagligad nga SK. So po silingon may pondo pa ini ang nagligad nga SK kag gin-endorse sa iya. Maliban pa sina ka K5 June mayara no sang 372,595.30 pesos o 30 centavos nga sang tuig 2024 nga budget naman niya nagikan sa barangay ka K5 June kay mayara ini sila sang 10% nga ginakuha no sa barangay which is amo inano ang ginagamit nila o kung sweldo sang mga SK kagawad ka K5 June. Kag mga projects man nila amo pa na gani ang dako pagid nga
problema sa mga SK Kagawad diri ka K5 June. Since 2023 no nagpungko ang SK Chairwoman, wala sang may napundar o kun may natukod nga mga project ang SK Chairwoman sa ilang barangay. Pero ang sa mga SK Kagawad sa K5 June, mayara siya nga gin-provide nga mga school supply sa mga kabataan, which is provided kuno sang iya nga tiya, sponsor kuno sang tiya. According man sa mga kagawad no nga na-interview man naton sa K5 June. Sing sano lang na-diskubrihan sang mga SK kagawad nga ilang nga SK chairwoman gali may maging pang-withdraw kag nagkaladula ang kwarta hindi ma-account K5 Reje? Ka K5 June no, sugod sang nagpungko sa pwesto si Basiya, wala sang development ang barangay Tinggian since I mean sang sano kay Parbidya, ang pamangkot ko sang sano na diskubrihan sa mga SK kagawad nga wala nagali ang pundo sang kwarta sa barangay ilabi na gid sang SK kag wala na makita si SK Chairwoman Basiya K5 Reje. Ka K5 June halin pa sang November 2024 last year no. Subong tuig Agosto sa K5 June. Why man sa nag-resign? Why sa resignation letter na ginbilin? Actually, ka K5 June, nagpasa ini siya sang resignation letter sa munisipyo apang wala ininog ginbaton ni Mayor bangod nga may pending investigation pa siya sa ilang lugar. Kag may ginahulat-hulat pang dokumento nga ipapasa sa iya until now wala pa siya kapasa. Amuna nga subong wala na baton o kung wala gina-accept sa banwa ang iyang resignation letter sa K5 June. I see. So after sina nga nag-file sa iyang resignation, hindi sa makita dira sa barangay. May mga nagatuhaw diri nga issue ka K5 June o kun impormasyon nga yara lang man diri siya kuno sa may banwa sang Balasan. Pero sang nanligad nga adlaw may naka-istorya man o kun may nabaton man kita nga informasyon nga nagsakay ini siya kuno sa tricycle nga may dalang gamit amon kun di inagkadto o nagpalagyo ka K5 June. Oh, sing sano sa palagyo inilang nga mga tinuig or sa nagligad pa nga tuig 2024. Ka K5 June, sang last year, wala pa man ini siya nagpalagyo. Pero sang sinino nga may nagreklamo na dito siya ka K5 June no, naggahimo sang pamaagi agod nga magpalagyo. Kag ginakontak man, kag ginapangita, wala siya ka K5 June, nagkadto no sa ilang barangay hall. Actually, maduwa na kabulan nga wala sila naka-session with SK Kagawad. Upod no ang SK Chairwoman, wala sang nag-meet sa ila si SK Chairwoman nga na masubra duwa na kabulan sa K5 June. Ang mas masakit pagid ni kay sang tuig 2024 nagkuha ini siya sa pondo no sa Iloilo Provincial Capitol sa 50,000 pesos para kuntani ini sa K5 June nga ibakal sang laptop kag mga SK mga equipment. Apang tugtog subong ka K5 June wala pa nakita o kung wala pa nabakal ang nasambit nga laptop kag wala may resibo no o kung procurement kini nga nabakal nga nagapamatuod nga may nabaton ini ang SK Chairwoman sang 50,000 halin sa babaw ka K5 June. Ay numero 1 magkakawatan klasik bata ni mga babae pa naman ni ho. Karon ang mga pila ka mga tikang sa aton nga barangay si barangay kapitan kag ang mga katapos ang mga barangay council dira bango sini sa natabo nga pagkadula sa ilang SK Chairwoman da K5 Reje. Actually ka K5 June kaina nagkadtugid kita to sa area no sa may barangay Tinggian kag ginatingwaan taman nga labuton tani isikap pang nagpamalibad ini no sa aton nga hindi lang ini kuno anay mag sa interview bangod si SK lang puno ang aton nga interviewon si SK Chairwoman. Pero nagpangita kita to kaina si SK Chairwoman wala man to sa ilang balay o kung sa ilang lugar kagati ang nalabot lang naton niya ang iyang SK Kagawad sa K5 June. Ang SK Chairwoman naton may ginikanan pa man kag may mga utod nga drug star sa may barangay Tinggian. Based no sa aton nga nakuha nga information ka K5 June, may yara ang pamilya man siya sa may Banwagid
sa may Banwasang Balasan. May balay gid sila ya dito sa may Tinggian dapit sa may Malbog Hospital sa K5 June nga part man sang Balasan Iloilo ka K5 June. I see. Ginikanan niya mayara, ginikanan may iloy pagkagamay na siya. May ara ka K5 June, no? May ara ka K5 June na ginikanan ang nasamang SK. Kaya bila butabing ginikanan kay hindi ko magpati nga way nakabalong ginikanan kundi bata nila araw-araw man. Kabayaan nila bata nila kundi makadto. Hindi ko magpatis na subot silingon. Ang dapat sinapapakot pamangkuton ginikanan iloy kagamay naton din bata nyo. K5 Rije. Yun no, ating waantang nga labuton ang ginikanan sini agod nga at least may baluan taman no kag makuha taman ang statement sa SK Chairwoman sa K5 June. So subong nagpanawagan iniya ang mga SK kagawad sang Barangay Tinggian nga syempre dapat atubangon man no ni SK Chairwoman ang issue kag ihatag man niya ang klarong sabat sa publiko kay syempre ka K5 June madamo na sang mga tawag sina ng issue kag ginabash na sila sa social media bangod no sang issue nga ining ginaaligar ginabulsa sang SK Chairwoman Drino sa may Barangay Tinggian, Balasan, Iloilo ka K5 June. Ang SK Chairwoman ano ni siya dalaga pa o kung may banana K5 Rije? Sa pagkabalo ko ka K5 June daw dalaga pa ini ka K5 June no Dalaga kay first time pa lang ini siya nga nagapungko man as SK Chairwoman diri sa may Barangay Tinggian, Balasan, Iloilo. Nag-start siya SK Chairwoman sa tong 2023 after barangay and SK election. That's ka K5 June. Siya ka K5 June. So draga pagli abi ko na may banana ko basi bla kun lagi pang hello ka diri sa amon sa Iloilo di man lagyo man ding SK chairman no sa Barangay Inve Chanova ang dalay nga kwarta to do milyon man to. Lingko ba sible ko nagtanan lang duwa. May manggali guro no? Anyway, pinaka malapit sila nga pamangkuton gidi ang ginikanan niya iloy kag amay pamangkuton kun diin siya kun may ihinalungong sila kun di nagkadto and of course in fairness pasabton ta si ano ganing alan to ni SK Chairwoman no? Well, si K5 June si Basiya Epeliado, si tawag niya, nalipat na ko kapangalan niya. First name? Si Ferly Rose Basiya, K5 June. Ferly Rose Basiya? Yes. Okay. Rose Basiya, Ferly Shell. Okay, Ferly Rose Basiya. Ferly Shell. Ferly! Abi pag uli doon ano manimo man nga kasi bangdan kaning kawat mo kwarta basi kung waay man siguro pero dapat atubangon mo ni, no? Kay ang mga SK kagawan mo daw gahangla si mo. Di ano subo matabo sini kay may resignation siya pero way nabaton ang resignation niya. Dapat supposedly may ara na da nga magpungko nga acting SK chairman. Ang number 1 bla nga SK kagawad may ginbutang sila da nga acting SK chairman. Yes, K5 June, may ara sila nga ginabutang acting SK Chairwoman amo ang first kagawad subong. Amo na K5 June nga kun may mga session sila, amo na ang meeting sa ila kung anong ilang mga plans and ano man mga himuon sa masunod nga bulan sa ilang man nga barangay K5 June. Okay, sige So buwas sa bahulaton namon ang follow-up kung bala makasabat ang ginikanan kag base kung mapasabat si Ferly Rose Basiya ang SK Chairwoman nga natungdan nga gin-report nga nagtaban sang lapit milyon nga kwarta nga nagikan sa kaban sang aton sini nga SK dire sa may barangay Tinggian. K5 Rije, salamat kid. Sige no, K5 Juno, ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa nga MyTC, ang alkaline base nga vitamin C. Ang MyTC mabakal sa Klinika de Alternativo, Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Report nagikan diri sa may Banwasang Balasan. Ini naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa kampiyon sa balita. Serbisyo publiko kag kalingawan sa 5th distrito. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report.
Oh, grabe nga mga balita. Oh, duwa na kay Iske. Amo nang ginasiling. So, damo sa nag-propose ini nga dulaon na lang ang Iske kay Wayman Tupa, Wayman Pulos. In fairness sa mga kabataan, way kuya gakwan sa inyo, ha? Way kuya gakontra sa inyo, pero ang ginalantaw naton nga punto di bista sinidiri mga ka-K5 nga iara naman kung parte sa paghatag sang igtalupangod sa mga kabataan. Ang aton nga lokal nga pamunuan, LGU, tamayara naman sa ginakwan. Mayara naman sa mga ginapang butang nga mga ginapang create nga mga posisyon para sa mga kabataan, para sa sports, kag sa mga kinanglano sa mga kabataan, di bla kalabanan gani mayara gani ang ato sining nga syudad sang ora mabanwa naton sa natawag naton nga inang scholarship program para sa mga kabataan. So no need sigurong Iske. Oh, pariyo man na bala sa kwano sa wala pulos nga klase sang party list bla o K500. So hindi bla party list ni way man ni pulos. Natawa niyo bla kung ni pinangawat lang ubra nila, natawa bla si Ako Bicol bla, pangawat ubra yo, may mga insertion sa. Ako Bicol bla si Saldico bla. O natawa bla, Iske kuha na sila ng party list lang na sila ha. Party list mga ka-K5 pro numero 1 kakawatan. Natawa nyo? Napulos. Ang aton nga mga congressman nga mga regular sa ila tagsa ka mga distrito, mayara man nga mga programa para sa tanan-tanan nga mga pumuluyo, kumplito man na. Halin sa mga mangunguma, mangingisda, pakadto sa mga nagkalailain nga mga sektor, ara kumplito, tricycle driver, tanan. Kumplito man na ang aton sila nga congressman nga may programa dira nga kinanglanon pag naton ang mga party list para sa ila kuno nga mga sektor nga nati. Oh, dugang budget, dugang pundo, dugang kawat. Yuda puga bilik sang elek. Oh. Ariyo bata po, Iske. Nagka-K5 bata pa kawatan na. Oh, kita nyo? Too young to be corrupt. Oh, ari pagin. Uratan nyo kay dugay-dugay kwaon tama report nagikan kay K5 Aaron Lord Ripuyo. Ari pagin do kwarta pa ito sa may barangay ka ano barangay to, barangay Lanit to. Gintaban makuno ka barangay Kagawad. Maria ihunis to ra pulis at Santissimo. Barangay opisyal sa Lanit kuno to, ginpangkuha ang 8,000 nga ayuda gikan sa DSWD, siya yung nagpangkuha kag ano yato mga kawatan gid. Matya kuro kasunod pinsan niya. Pangawat ganito si Saldico. Pangawat ganito si sino pa ito maging pangtudlo na to, senador to. Oh. Ayan pa akon. Sari na laton-laton na ni. Ugos ni sila mga ka-K5. Puro gid mga kawatan, mga buisit nila. Oh, dali gid lang. Kay sa pagpanumbalik ta kuha ta na report nagikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo angot sini. Ang istoryahan ta subong puro naman kinawatay ni. Ang mga balita ngayon bata ng builog ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral antibacterial specialist. Ka-K5, ang D3 Bio isa ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil. Kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties labi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sa D3 Bio ang ginahimo sa aton lawas into monoglycerides kag isa na diri ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami man sa D3 Bio ang pinaagi sa medium chain triglycerides, ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Nga vitamin K maka K5 isa ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kung na dengue ka. Ginapanami mas ang D3 Bio absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod nga malikaw ang lawas nato sa bleeding kung ipiktar ka na sang dengue. Kani sa aton nga mga tagpalamati mag D3 Bio the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto kang mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Alas 9:03. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Madamo gid
nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan, nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinangalaki ng kape sa tanong. Bisan ito muna na white pa nakakamahaw sa agay di magkakto si Putsan. At siyempre ni Aramansan, Mighty C! Sigot na! Tapor, Gabi ka mga tulog ka mga ito ha? Hindi ko naman tulog ka lang na. 1, 2, 3 doon! Isman pa rin sa konta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Sa'yo ang last mo naglugbo. Grabe. Wow!
Dayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kinala mo akong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Pinalagpati mo yaya. Mga jit-jit na naman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila kay Guapa, Okay, kamo ang ma-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa atin. Okay. Isipon naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Ako yung mag-iisip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalagan. Contestant number 2, Nanay Angkatay Magbabarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalaga na aton nga oras karon nakalabor kita sa 12 minutos na kaligat sa alas 9. Galit na liyon, dagon-dagonon, kay damo pa kita sa mga balita, kagay informasyon mga K5. Nagikan sa iba nato sila mga K5 reporters, check naton anay sa mga kauturan naton nga nagalantaw diri sa ato sila nga Facebook. Basic kung malabutan karon ma-acknowledge naman kamo ha. Kay damo kita balita subong. Check naton ang report informasyon nagikan kay K5 Aaron Lloyd Refuyo. Ini may kang tanan naman niya sa Laneto. Barangay official kuno nagpanguha ka kwarta nga ayuda para sa mga pumuluyo nga 8,000 mga ka-K5. Instead nga para sa mga pumuluyo siya kuno nakuha. Ay nga Maria Uniso. Amo ning nasiling bala nga si pasunod sinundanay nila isang pinangawat. Check na to, report informasyon nagikan kay K5 Aaron Refuyo. K5 Aaron sa report standby. K5 News FM, Kampiyon Report.
Okay, K5 Aaron. K5 po, imbis na pasalamat at go ang makita sa tsura sa mga residente, piyada lang ng init ka nagkurisong. Kung initungod sa ginapatihan, ang residente dira sang barangay Lanitharo, kay Nanis ng Aga, dira sa may gym no, sang barangay Quintinsalas, may natabo daw no, nga payout gikan sa DSWD. Ang nagparabot sa sang reklamo, pinagi diri sa pagpadala sa mensahe sa ato niya Facebook page. So, contact naton siya, na-interview ta, ka K5 John, nagpahayag nga una may ara sang papel nga naka-indicate ra ka K5 John nga nagapakita no nga 10,000 pesos only ang ilang adlaw karon nabaton nila ang 10K pero pagpuli nila sa ilang balay sa Lanet ginapatihan kay K5 John may pila ka barangay official may tanod puno ang nagpamalay-malay sa ila para kwaon ang 8,000 pesos gakatol ang ulo ni isang tagreklamo kunya ano giblang purpose nga kwaon pang 8,000 kag din braba kadto ni wala sila sing idea kung nga nahimo ni ginapatihan sa pila ka mga barangay official sa barangay Lanitharo kay K5 John. Dali lang na para klaro mo ni. Ang DSWD nagpanghatag sang ayuda para sa mga pumuluyo nga biktima sang ano ni sila mga biktima sang baha. Based ano pa rin ko no kay K5 John based sa interview legitly do nag-late or na-delay ang pagpangatag sa assistance daw sa AX na legitly ang ining isang ayuda na nabato nila okay. So tag 10,000 ang ilang agin pirmahan halin sa DSWD tag 10,000 ang ilang agin pirmahan. Yes. So nabato nila nga sobre giniisip nila 10,000 man ang unod. 10,000. Okay. Tapos, sa magpuli na sila nga mga balay, ginpang saka-saka sila sang barangay official, kaya ginhambalan nga ibalik yung 8,000. Amo na? Yes. Di ginatag na balik ang 8,000? Yes, ang iban sa ila kakita. Di nga yatag nila, kaya mo na itong bato nila, bot silingon sa record sang DSWD, na bato miya 10,000 nga ibalik mo pa, abi man, sa anong rason abi nga ibalik mo? Yes. Anong rason sa nga barangay opisyal nga kwaon nila liwat ang 8,000? Anong rason nila kuno? Wala sila sing ideya kagamo nang ginatol. Di wala magani sila sa ideya nga ihatag nila. Amo nang problema sa inyo mga pumuluyo. Kay nahadlok kamo sa mga barangay opisyal nyo, bato kamo bla. Wisit lilintokin kag buro-buro nga. Tawag ubra nyo na sa ubra nyo. Amo nang nahadlok kamo sa mga barangay opisyal nyo kay nga kung imoon sa mga barangay opisyal sa inyo, sunod man kamo. Nang tawag ka na eleksyon. Kundi ang balon kamo nga matuwad man kamo. Ang balon kamo kasi ang butuhon, amo man nabutuhon nyo, mga buwisit kamo. Reklamo kamo. Ibalik nyo ito, talang nga kwarta! Lagi ka mo reklamo. Problema sa inyo, nabato nyo na, ibalik nyo pa. Sa anong rason? Why man, hindi man ma-explikar sa barangay official kung nga kwaon balik ang 8,000. Tapos mareklamo ka mo di sa radyo. Sa anong rason man? Mga buwisit sa inyo. K5 Aaron? Yes, amo ganing kay K5 John. Pero tiyan mo tingwan naman kuan sang side no ining ginareklamo. Sino na nga barangay official ang ilang gireklamo now? May natumod nila ang hindi sila kakapisado sa pangalan sa barangay official ganun nila. Ang lain kita pa na karon pa si Bangdan na pila ka adlaw pailan ta kasoy alay bill ya way sila labot mga buwisit nila na. Tawa bla way gani sila sa itumod ko sinungalan? Hindi bla? Yes. Ano nga klase ng ilang reklamo na dapat kung magreklamo kamo insaktuhon nyo bla. Kakasuhan kami amon libel di bangod sang ginago nyo. K5 ba Aaron? Yes, sa K5 John. Ano kuno ang kita nyo hindi sila magtumod? Ang problema ni sa ila, no? Kay mareklamo sila pagkatapos manago sila, hindi sila gusto nga mabalaan nga sila ang tagreklamo. Tapos, kung kita gani ang maghimo sang komentaryo, failan ta kaso, kaluluoy kitato na to kitato, tiyos prisuhan na sila yung mga buwisit lang makadlaw. Mga yudi patula sa inyo, kadamo-damo na natabo sa aton. K5 Aaron, mangayo kamo sang bulig sa mga media pagkatapos, kung tuksoon kamo, ay kamo hatag sa insakto nga
nga ideya kang insakto nga mga tutuod nga rason o hindi bla K5 aron? Yes, amo gid K5 John. Amo sina sa side naman niya sa mga barangay official. Oh. Amo na nagtingwan sila naton nga makuhaan sa nga pahayag. Ipatudlo sila, ipamisyonar sila kung sino ngalan sa mga opisyal to, may nakay para nga mapangbakol ta dayon. Kung tuod gimana nga nagabali, nga nagapangkuha sila ginapangkoleksyon nilang 8,000. Kay 10,000 ang ginhatag sila sa DSWD nga ibalik pang 8,000 sa anong rason abi magkuton mo kanong rason hindi man sila magsabat mamot sila ambot way kami kabalo tinga nga way kamok balo ginhatag nyo o hindi bla K5 aron? Yes, amo gid K5 John. Tapos pila sila bilog ni base kung prang nahot mo lang ni sila? Nagpahayag sa nga may ara pagit sang iban nga mga pumuluyo. Ang ginapatihan ginkuan man sa 8,000 pesos. Kag nabilin ng 2,000 lang daw para sa ila. Kutso-kutso Kismis, marites. Ay man sa pamatuod na. Ang problema sa inyo, dapat gin-video nyo. O hindi bla? Naton ari, gin-video ko. Wow, 10,000 pesos. Pagkatapos, pag-abot to sa barangay Kagawad, o barangay opisyal, dala ding 8,000. Yung 8,000 bawion nila, i-video ko na maliwat para bla nga may inog bato man kami nga mga media kung magreklamo kamo bala. Hindi kay butang nyo kami amon sa lang-alang pagkatapos, way man tupa ang reklamo nyo. O hindi bla, K5 aron? Yes, si K5 John. Sige. Ate kung panalitan niya may magpanindog na may pangisog na magpa-interview interview ha. Kag kung sinotong ito, ipatudlo mo gid sa ila naton sinotong nga barangay opisyal para nga makatuan tang barangay opisyal kag pamagkuton kung tuod ni. Yes, K5 John, sa auto pagid ni pras basonta na lang. May reklamo man kita nga na-receive mo, siman nga kaso, alleged leader naman sa may barangay Kitinsala Saro, yan, no? Alias J, partner niya sila nagkuha man to sang sang ayuda pagkainasang aga, pero aga pa rin misis niya or partner niya dito sa venue. Sa una nakaaga, sa una sa nakabaton sa 10,000 pesos, pero nagpahayag sa kibubunot man yung mga tupad balay nila. Kanya na K5 John, tingaan nakibot sila nga sa partner niya 10,000 yang nabaton, samtang ang tupad balay nila 2,000 lang ya ang nabaton. K5 John, ati damo kawatan mo. Bebe may laragway ay ari sa ari pa sa isa ka donaton. Kasi aton sa K5 John, ang ginedit abi naton parang ati iwas plasoman sa aton sa K5 John, no? Ang suno kay Jay nga kon sulod ka diri sa venue, may tay daw nga ginapatian barangay official man kuno kay K5 John, no? Kapag sa exit sa chapel daw nga portion, no? Once ka tapos ka na kay K5 John sa payout, pagwa mo, kwaon ang 8,000 ibili ng 2,000. Yes. Mo nang uso. Amo nang uso subong nga ginapa ang DSWD, siyempre ang ihatag na sang DSWD bilog na nga kwarta mong. Yes. Pero pag abot sa sagwa nga pagwa mo na ginabantayan ka to sa barangay opisyal o kay balon nga 2,000 ang imo kay ang 8,000 ipang tunga-tunga tapos na sa iban pagid nga mga barangay nga mga pumuluyo nga wala sa ngalan na lista sa ngalan bla nga hindi qualified pero mga qualified nga mga butante. Amo na sa ang matutuod kag amo na sang nagligad nga eleksyon amo na siyang gingamit pa makalbuto sa nagligad. Balan ko na ang amo na nga klase sang abilidad kag diskarte. Kuno abi may payout pagkatapos ang i-payout nila 10,000 pero ang ginahatag sa tao 1,000 o 2,000 ang 8,000 taguon tapos ipamakal pag abot sa eleksyon. Natabo na sa Rua City ito. K5 aron? Yes, gani ka K5 John. Pero subong ambot way tagabalo kun din makadto na ang 8,000 na base kon ni pang babae naman sang kapitan o kon sang mga kagawad o base makadto pa na to sa mayor o kon sa kwan sa kun sino nga mga tao das palibot nga nagpa-release na. Man puro mga sungak-sungak nga daan as kwarta. K5 aron? Laban-laban yan sa K5 John. Tiyan mo ning ang hibaloon ta karon kwaon ta man sa mga barangay official ni kay ti
ang iba rin kay K5 John, hindi man magreklamo kung hindi nila magyat. Ito na, insakto na ang ilang reklamo na, insakto gina, gali ang problema, nga nagapapahog-pahog kamo kag nga ibalik nyo, o hindi bala? Yes, kulbaan, yes, to na kay K5 John. Dapat hindi nila pag-ihatag, kag ibalik ang balon nga, ginatag nyo ni Samon, tapos kuhaon nyo pa. Tapos sumagambal kung magreklamo gani, pablater bas pulis to, lantawon ta, kung matabo, gani kay matabo sina. Hingabuton kada kay mangati, dra ka sa barangay, gistar mo. Yeah, so isa na sa reason sa K5 John, why isip nila identity, kay kasi condom tan sila bala. Pro ko nako, abi, miso ko, pakdulon ko pa ng haso na. Para bala nga mabulgar na gilang, kung mabulgar, kundi at least mabalaan na yun. Para nga makakuan sila ba, para nga madudla, kag matila, bala kay nga, naanad sila sang pagpahog-pahog sa ila mismo nga mga pumuluyo sa barangay. Yes. Amo nang rason kung nga mga pumuluyo sa barangay, ga pinagusto mga barangay opisyal, kay kita nga mga pumuluyo, nagapapahog kita sa ila, kay kung anong himuon, kanong gusto nila nga himuon si mo, papati ka lang. Huwag kagabato mong. Kay nga, kung ano ginapangayo mo sa barangay, hindi ka paghatagan kung magbato ka sa ila. Pero, kung nagabato ka nga matutuod, hatagan ka man na nila, balaan man nila na, nga may mga violation sila. K5 Aron. Yes, mo ganing husto na K5 John, ti ka ngayon ibla sa may barangay Talingban, ti taga Drata. Ti motong kapitan sa agad ko sa yaw-yaw kiti to ga wrong step sa K5 John. Ti ga kita mis barangay, duway mo sa gispak kan K5 John. Ang importante ara ka sa diretso, ara ang imo nga diretso blay panindugi bla, hindi kay mareklamo ka lang kung dispabor sa imo, pero kung pabor gani sa imo nami ka man kay kapitan. Yogs. K5 Baron. Yes, so tinusto gina dapat tibato gyang mga pumuluto. Targabyado sila kay K5 John. Kag tiyan mo na bantayan ta lang kay K5 John no, ang dugang pag mga detalye. Kay may isa pagid ka nagtaman disang mensahe. Anay, no basic information do sa may MB Chanuba naman ni allegedly. Reklamo ka K5 John. Sige. Kag 5 John, ang ining mga balita inadulunggit sang Kalwan sang extend food supplement for men sa mga kilala ta mga lalaki wala na puwersa ang ila manoy. Kapag bumbato marimar kag ginakotoy lang perme, hindi masatisfied si Mrs. Inom sang extend ha. Nagapanami man sa sang blood circulation kag wala nagapabatyag sa ato nya korason kag ginapahilwayan ni sa mga posible nga makabalatian. Mabakal sa kinta di alternatibo medicina Health Center ni Dr. Ramil Itangoy. Nagikan diri sa patrol kaupod si Kay Jason Talaron, ang ating chief of reporter Kim Caluyo. Ako naman si K5 Aaron Repoyo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Check na lang nato ng iban pa nga mga balita nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix ga kape kana ga detox ka pa. Halin sa kay K5 Jenny Kauyunan Ilonggo sa Ferrer nga napatay sa sunog sa ila barko sa Malaysia. Ginbuligan nga makapauli ni Congresswoman Jamjam Barunda. Yari ang detalye sa mga balita upod kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM. Kampiyon Report. Kay K5 June ginubuligan sa opisina ni Congresswoman Jam Baronda nga makapuli ang bangkay sang 32 anyos nga lalaki nga nasunog sa ila barko sa pungsod Malaysia. Isa ang Pinoy sa 3 ka mga seafarers nga napatay sa nagluntad nga sunog sa MSC Capricia sang Nobyembre 2 samtang nagaangkla sa Port of Tanjung Pelepas, Malaysia. Nagpangayo sa opisina ni Baronda kay K5 June ang pamilya sa seafarer nga taga Barangay Bitoon Haro kag gilayo naman nga nakipag-angot ang natungdan kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak kag Overseas Workers Welfare Administration USEC P. Kaunan. Samtang kay K5 June nagpasalig man ang duha ka opisyal nga buligan nga makapuli ang seafarer sa iya nga pamilya. Nagpasalamat man kay 5 June ang mga himata kay Baronda sa pagbulig nga matigayon nga mapuli gilayon ang bangkay sang ila nga pamilya. Kag ini nga balita ang nadulon sa inyo sang DTX Coffee Mix, nakakapikan na naka-detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City, ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko. Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report.
Ayos, mga ka-K5, no? Langalan, tiyempo tabo ang balita ni K5 Kim Kaluyo. Medyo lang alam na makasulod niyo. Mga 300 kuno kabilog ng mga puluyan sa bilog nga Region 6. Western Visayas, Panay Island. Nakalaguba base sa report ng Regional Disaster Risk Reduction Management Council. Binagid ang opisina sang Civil Defense, mga ka-K5, no? Na-record ini sang ato sining Office of Civil Defense nga nagalabo sa 300 ka mga balay nagkalaguba diri sa bilog nga Western Visayas. Ang report ini kuntani ni K5 Kim Kaluyo kalingalan tiyempo ta diri sa ato sining pagpangalagad. Sa tanan-tanan nga mga followers naton kag sa mga nagalantaw diri sa aton nga pagpangalagad, ba pasensya gidalang alan tiyempo ta hindi ko nagit kamo isa-isa siguro ay nga mapang shout out mabawi ko boss sorry gid boss, mabawi ko sa inyo, bawion ko gid ang akon sini nga utang sa inyo ha nga wala ta kamo ma-shout out kag wala ko mabasa ang inyo sini nga tanan nga mga mensahe diri sa ato sini nga pagpangalagad, mga ka-K5. Ang mga balita ngayon nabatian ang builogman nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang X10 Full Supplement for Men. May makakaklabuhas ka nga nagabulig para sa nami nga sirkulasyon sa dugo ka nagabulig extra energy sa lawas naton. Rason nga ang performance ni Mr. magabalik sa huben kag ang bumbilya madasig na nga magsiga. Sa tion nga may inkwentro kon ang mga manok pa magmanok ka nga magbulang ka sa manok nagasyapol gitudutudo. X10 Full Supplement for Men bakla sa mga butika sa tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Huwag kita tiyempo diri sa ato sini nga pagpangalagad. Sa ngalan sa bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo, ako na miyo ka K5 June Aluado kapulot para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa